na ba matutuman anaton hingyap nga gintipigan? Bisan kunta kita kinuuranan, bisan masirom ining nga dalan, bisan mabalud ang kadagatan, di kita magbubulag sa kahirayuan. Hitaas nga bulan pwede malupad, hilarom nga atabay masayon matugkad, sugad sandughan aton malad, kay ini nga gugma diri na edad. Hala nagat, mintras ang dughan may pagtagad, kay adala sa aton mga palad, ang gugma waray paglubad. Pero kung kita di na mag-uupot, ako nala titimuson sa sulot. Ini nga gugma nga nagbuburabot, hasta nga to sa adlaw nga ako matunog.